Mainit nga ginabi-abi sang mga agrarian reform beneficiaries gikan sa Isla Sang Panay kag Guimaras. Amo man sa mga local chief executive sa Western Visayas, si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kadungan sang pagpanguna sini sa pag-turnover sang masobra 2,000 ka land title kag 51 ka patient transport vehicle nga ginihiwat sa Pasay City Setyembre 19. Nahibaluan nga ang tagsa ka ambulansya ang nagabalor sang 2.1 million pesos kag may mga equipment nga gina-require sang Department of Health kag DOH, kung sa riin 19 ang gin-turnover sa Negros Occidental, 18 sa Iloilo, 7 sa Antique, 4 sa Aklan, kag 3 naman gikan sa probinsya sang Guimaras. Pahayag pa niya nga target nga ang tagsa ka mga LGU ang mayara sang patient transport vehicle nga sarang makaserbisyo bisan pa sa mga yara sa geographically isolated and disadvantaged areas o konjida. Samtang sa bahin sa magin panagtag nga klowa kag i-title sa mga mangunguma, ginapabugal sang Pangulo ang pagpadayon sang land reform programs nga ginsuguran sang iamay nga si former President Ferdinand Marcos Sr. Nahibanuan nga nagtambong sa nasambit nga kahiwatan ang pila ka mga national and local officials gikan sa lalain-lain nga ahensya kag LGU sa riyon sa isa. Kapag sinabi natin na ang Iloilo ay ang heart of the Philippines, hindi ito isang simpleng slogan lamang. Ang totoo, ramdam na ramdam ko po ang inyong mainit na pagtatanggap sa aming lahat. Narito tayo. Nagpasalig naman ang mga local government unit nga paghalungan ang mga dabaton nga ambulansya, samtang ang mga mangunguma ang nagpasiguro naman nga mangina produktibo ang ila sini nga cultivation sa ginhatag nga mga duta. Report nagikan sa syudad sang Pasig, inisi ka K5, Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.